Sa number 4, nagpangabay si Bacolod City Mayor Greg Gasataya kay Bacolod City Police Office Director Colonel Eugene Rebadumia nga tagan sang dako nga pagtamod ang pagtapna sa mga petty crimes sa syudad, lakip na ang asud-asud nga kaso sang kawatay kag hold up. Suno kay Gasataya, kalabanan sa mga kaso nga napadangat sa kapulisan, may angot sa mga hold up kag modus ang tigayon man nga ginaaksyonan sa BCPO. Kag kalabanan diri, resolved cases na. Dugang pa niya, nakahanda naman ang puwersa sa kapulisan para sa seguridad sang publiko sa Semana Santa. Tubtub sa Miyerkules na lang ang opisina sa Bacolod City Government Center. Apang ang iban nga mga opisina nga nagahatag sang essential services kaangay sang Bacolod Environment and Natural Resources Office, Disaster Risk Reduction and Management Office kag iban pa. Una na nga nagpahanumdum ang kapulisan sa publiko nga likawan ang pagdala sa mga malahalon nga bagay kung magwa sa balay bangod mainit ini sa mata sang mga kawatan. May 126 ka personnel naman ang ipahamtang ang BCPO sa mga terminal kag simbahan sa syudad sa tion sang Semana Santa. Ini ang magluwas pa sa mga naka-on duty nga kapulisan. I already instructed ang atong city director pagtungko niya to focus on petty crimes, to focus on continuous anti-drug campaign. And in fairness, sa Bacolod PNP, they have resolved most of these cases dali sa aton sa Bacolod because we do submit a regular report sa aton sa mga accomplishments sila every day.